Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mga opisyal, empleyado kag mga may transaksyon sa Iloilo City Hall ang kinahanglan na nga magkuha sang QR code antes pahanugutan nga makasulod sa building. Sa pinakauna nga tion magapatuman sang no QR code, no entry policy sa Iloilo City Hall building. Tanan nga empleyado kag opisyal ang kinahanglan magpa-scan sang QR code antes magsulod sa building. Liwat ini iga-scan sa pagsulod naman sa tagsa ka mga opisina nga kadtuan. Gin-develop mismo ang QR code sang Information Technology Department sang lokal nga panguluhan. So once you go to a certain division, let's say IED, pag sulod mo na, i-scan pa nila liwat para mabala nila kung di ka nakagto. It's because na, for example, nag-positive ka yan, nag-ka positive, hindi mo pwede lockdown bilog na, na city treasurer's office. But you have to identify, targeted siya, kung di na specific place ka ganyan, na nag-ustorya sa mga tao dito or nagkagto, and how long ka dito. Duha ang rason kon nga magapatuman sini nga polisiya ang city government. For one, it will be easier, more efficient, mas dasig siya. Secondly, ang atong contact tracers would be less ang exposure nila sa mga tao sa close contact ang interview nila, no? Pati publiko nga may transaksyon sa City Hall ang sakop man sang no QR code, no entry policy. May registration area sa Kerr Building kag dito'y gahatag ang QR code. Lakip sa impormasyon nga kuhaon sa registration amo ang pangalan, address kag contact number. Ma-register gid kita sa Kerr Building para sa QR code na kinahanglan naton para makasulod sa City Hall kag makasulod sa mga opisina na sa City Hall nga kalagtuan naton. Ini hindi lang para sa proteksyon sa aton mga empleyado kundi sa inyo man nga proteksyon para mabala naton kag mapabalo namon kamo in kaso nga may mga positibo or may mga problema regarding health or COVID nga magwa sa City Hall or magwa sa opisina nga ginkagtuan ninyo sa Iloilo City Hall. Suportado sang alkalde ang ini nga lihok. Mayor is very supportive kay there are so many nga nag-offer. We saw the limitations and we saw iban of course, it's good business. And when we gintanaw namon ang mga features na mga pwede tadi usaron niya unlimited yung ma-address ang limitations gingoya gid ya. Sa subong, may pila na ka mga empleyado ang nakakuha sang QR code kag amat-amat na ini nga ginapatuman. Kada opisina, may duha ka gatekeepers nga mo ang magascan sang QR code. Ang no QR code, no entry policy ang magasugod na sa Oktubre 15 para sa mga opisyal kag empleyado sang Iloilo City Hall. Samtang Oktubre 29 naman para sa publiko. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pilipinas Bike in Action naghatag sang napulo ka libre nga mga bisikleta sa mga frontliners sang Iloilo City. Street sweepers sang City Environment and Natural Resources ang 27 anyos nga si Earl Wayne Escamilla. Sa kada adlaw, problema ang pag-commute bangod limitado ang transportasyon. Gani, dako ang kalipay sini sang makabaton siya sang libre nga bisikleta. Makasabit ko sang pamasahe, hindi na ko may magsakay sa jeep, mabike na lang ko, exercise pa na adlaw-adlaw. Kalipay man ang nabatsyagaan sang trabahador nga si Jelman Losaria matapos makabaton sang bisikleta. Kapasalamat ko kay Mayor kay tungod niya isa ako sa kintagaan sang amo nga proyekto nila. Pasalamat ko kay Senador Pia kay Tanong kay dako gid mabulig ang nga proyekto nga bike. Kaya pasalamat gid ko sa aton nga pinalangga nga mayor kay wala paguntat nga pagsuporta sa Ilonggo. Padayon gyapon biskan nga mo ning pandemic nga katabo. Padayon gyapon kay pasalamat gid ko sa aton nga mga kapitan. Napulo ka bisikleta ang gindonar sang Pilipinas in Action ni Senadora Pia Cayetano. Tinutuyo sini nga buligan ang mga frontliner kag matib-ong ang bayanihan spirit. Suportado sang lokal nga panguluhan ang ini nga programa para sa mga frontliner. Ang Iloilo City, ginatawag naton nga Bike Capital of the Philippines.
and we continue to work with the bike associations, with DPWH to improve the bike lanes in Iloilo City. May ara kita nga workout man grant halin sa Tourism Board of the Philippines para nga makabulig pagid promote sa Iloilo as the bike capital of the Philippines. And as soon as we get that, we will be able to use the funds para gid sa aton nga syudad. Nagpromisa naman ang mga benepisyaryo nga tipigan ang nabaton nga mga bisikleta. Ilaman sundo ng mga protokol pareho sa paggamit sang face mask, face shield, kag helmet samtang nagamaneho. Ginakabig nga bike capital of the Philippines ang Iloilo City. Diri ginahatagan importansya ang paggamit sa mga bisikleta. Isa diri amo ang pagpahamtang sa mga bike lanes. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Landmark sa Iloilo City, ginbida sang architecture graduate, pinaagi sa Leaf Art. Bugal sa mga Ilonggo ang maskin patahom nga syudad sang Iloilo. Mas magabilib ka kung ang ini nga mga lugar sang syudad nakapagkit sa mga dahon. Kasubong sang obra maestra ni Edimar Paclibar. Siya isa lang sa mga Ilonggo nga natukiba ng iya natago nga talento sa tion sang pandemya. Bulan sang Hulyo sang iya ini ginumpisahan. Suno kay Edimar, napanumduman niya nga obrahan sang Leaf Art ang mga bantog nga landmark sang syudad. Agud testingan kun kutob sa diin ang masarangan sang iya abilidad kag mapakita man ang katahom sang syudad ilabi na sa mga wala pa nakakadto dire. Iya ginpili nga obrahon sa dahon sang talisay o kun dahon sang langka ang mga landmark. Bangod madamol, hindi ang mga ini madali magisi. Naglawig sang 2 ka oras ang iya paghimo sang kada Leaf Art. Ang iya obra maestra gindala niya sa lokasyon sang landmark kaginkuhaan sang litrato. Matandaan nga si Edimar ang nagtrending sadto matapos ginhimuan sang Leaf Art ang alkalde sang Iloilo City. Pamatuod ini nga hindi upang ang limitasyon sa material kag gamit agud mapakita ang hilig kag talento. Carmela Rodrigo para sa Level Up Patrol.